Ang Paskwa, amo ini ang tion nga ang aton Dios nagsugata sang aton pinakadako nga kinahanglanon paagi sa paghatag sa aton sang pinakadako nga dulot nga aton nga mabaton. Ang pagkatawo kag ang pagpakatawo sang iya bugtong anak nga si Jesucristo nga nangin manluluwas kag Ginoo naton. Gani pagigupod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamlandungan sa pulong sang aton Ginoo ang nagakarinlain nga lalantawon sang Paskwa. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa mga salmo ni David, sa Salmo 145. Kag aton pagabasahon ang versikulo 18 kag 19. Ang pulong sa Dios nagpayag sa aton sa mga Salmo 145 versikulo 18 kag 19. Ang Ginoo malapit sa tanan nga nagapanawag sa iya, sa tanan nga nagapanawag sa iya sa kamatuoran. Tumano niya ang handom sang mga nagakahadlok sa iya, pamatian man niya ang ila pagtuaw kag luwason sila. Amen sa kalantahon nga ato naging pamatian. Kag gabay pa nga amo ini ang mensahe sang aton nga mga tagipusoon sa pagatakop sang sini nga Paskwa. O come to my heart, Lord Jesus. There is room in my heart for thee. Ang ining kalantahon nagapayag sa aton sang hinimuan sang aton Ginoong Jesucristo. Panaog siya sa siniya kalibutan, ginhalinan niya ang iyang trono digto sa iya ginarian, kag nagpakatawo siya sa tinutuyo nga matawo didto sa Bethlehem, agod nga paagi sa iya nga pagkatawo, matubos ni ikaw kag ako paagi sa ikamatayon digto sa krus sa Kalbaryo. Ini ang kamatuoran nga makita man naton sa pulong sa Ginoo, isa ini kadako nga pagpahayag sang gugma sang Dios sa imo kag sa akon. Wala na ginbali ang iya nga pagka-Dios, kundi nagpakatawo siya sa tinutuyo nga ikaw kag ako masugata niya ang aton pinakadako kag labing importante nga problema sa aton nga pagkabuhi. Kag amo ina ang problema naton sa sala. Hindi naton maluwas ang aton kaugalingon, gikan sa gahom, sa kaulipnan, kag subong man sa kapamakan sa sala. Ang panagapasalamat kita nga paagi sa kamatayon sang anak sang Dios, gintubos niya kita, kag ang iniya katumbasan sang aton nga makasalanan, paagi sa iya kamatayon digto sa krus sa Kalbaryo, amo ini ang nagukla sa aton sa gahom, kaulipnan, kag kapamakan sa sala. Kag tungod sini, hindi lamang may ara kita nga kabuhi nga wala sing katapusan, kun hindi nga mangin kaupod naton siya didto sa iganrian tubtub sa katubtuban, kag amo ini ang paglaom sang isa katinubos kag sumuman sang isa kaanak sang Dios. Thou didst leave thy throne. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo nga matakpan naton ining aton nga mensahe natoy sa Paskwa. Ang Paskwa nagligad na, apang pamangkot dra sa aton nasilibrar gid bala naton ang matutuod nga Paskwa. Katulad sa nauna nga Paskwa nga makita naton sa pulong sa Ginoo, madamo sa makatawhan nga wala nila masugata ang Paskwa. They missed Christmas. Ayan tungod sa kasakuon sa ilang pagpangabuhi, ayhan na kita man nila ang sitwasyon ni Maria kag ni Jose, apang wala gin nila ginatagan sa dako nga importansya. Ayhan nabatian man nila ang mensahe nga ginapaalinton sa ila sang mga manugpahalab, apang wala nila ginhatagan sing dako nga pagtamod. Kag tungod sini, madamo sa makatawhan, ila binigid ang mga katawan sa Bethlehem nga wala nila masilibrar ang Paskwa. They missed Christmas. And you know what? Every year, there are a lot of people who missed Christmas.
Nagaselebrar sila sa Pasko, pero ang ila nga pagselebrar sa Pasko tamaan kahapaw, kag wala ini na sentro sa Kristo sang Pasko, the Christ of Christmas. Kung hindi na sentro ini sa iba niya bagay, sa mga dulot, sa mga pagkaon, sa mga pagtililipon. Now, ini nga mga butang, hindi ini sala. Apang hatagan naton sing dako iya nga pagtamod ang ini nga selebrasyon. Kay ang Kristo sang Pasko amo ini ang gintunaan, kag subong man ang gingikanan sang sini nga selebrasyon. Maambal ang iba niya ti, iyaman na sa mga pagano. Kung lang taon niya na to sa pulo sa Ginoo, ang Kristo sang Pasko hindi para sa mga pagano, para ini sa mga tumuluo. Tinga tugtan naton nga ang mga pagano magdikta sini. Nga ang hindi kita ya magsilibrar kay gindagtaan sa mga pagano. Ayan, basi ginagamit man nina sang kaaway. Agod nga ikaw kag ako, hindi naton masilibrar ang Pasko suno sa nagakaigo gid nga pagsilibrar. Amo ina nga dapat nga lang taon naton ini suno sa makitain naton sa pulo sa Ginoo. We have this redemptive mandate. The world, pagans, stole this message and occasion from us, and we need to redeem it. Gindagtaan ini sa mga pagano kag sang kalibutan. Ginbaliskad nila ini apang kita iya nga tinubos niya ang may ara gid nga kinamatarong sa pagselebrar sini, kag dapat nga selebrahon naton sing tadlong kag suno sa kabubuton sang Dios. Agod matudluan sila sang matudtuod nga pagselebrar sang okasyon nga among Pasko. Kisa aton yung pagtuon sini, no? Ang kamaturan diri nga aton nga ginasaysay sang naligad pa ini nga broadcast naton. We will never be the same if our encounter with Jesus is genuine. Kung sa aton pa, hindi kita mangin-amo sini sa tion nga nasugata naton si Kristo Jesus. Kung ginsilibrar naton sing nagakaigo ang Pasko, may pagbag-o gid dapat nga matabo sa aton nga kabuhi. Kaya nga man, amo ina ang mensahe sang Pasko. Kung lang taon naton sa kabuhi ni Mary, sa kabuhi ni Joseph, makita naton ang pagbag-o sa ila kabuhi. Kag sini nga pagtuon niya naton, lantaw naton sa kabuhi sang mga manugpalab. Kaya may dako man nga pagbag-o nga makita naton sa kabuhi sa sini nga mga manugpalab. Sa Mary, aton ang naton-an, from wonder to worship. Sang ginpahayag sang Ginoo ang iya nga mensahe kag plano para kay Maria, paagi sa manugtunda, ang isa ka butang nga makita naton sa kay Maria, amo nga natingala siya. May ara man niya kahadlok, may ara man niya pagkatingala, kag may pagkadi paghamtang man, kay nga man hindi niya maintindihan ini tanan-tanan. Ginsaysay ini ni Gabriel sa iya, apang nibaluan naton niya, hindi niya inilubos nga mahangpan, kay una sa tanan, bag-o ini nga eksperyensya para sa iya, kag sa bilog nga kalibutan, kag sa bilog nga katawhan. Apang sa piyak kabahin makita naton si Mary bilang isa ka matarong kag Diyos nun nga babayi, ang iya nga pagkatingala ginkambyo sa pagsimba. From wonder to worship. Paano naton makita sini? Iya nga ginpahayag, yari karon ako ulipon sang Ginoo, himuon ini sa akon suno sa imo pulong. Katahom sini kay nga aman, nagpasakop si Maria sa kabubuton sang aton nga Dios. Walay sa payan nga hindi niya ini tanan-tanan maintindihan. Apang naibaluan niya nga sa mata sang pagtuo, himpiton sa Ginoo ang anuman niya tinutuyo niya, kag para sa iya dako ini nga pribiliyo nga gintugyan sang Dios sa iya. Amo ini nga gintawag siya bulahan, kay nga man nakita sang Ginoo ang iya mismo nga tagipusoon. Kag tungod sini ang kabuhi ni Maria
nanging dako man niya ihimplo para sa tagsatagsa ka mga kababainhan naton kag subong man sa mga tumuloo. Now, ikaduwa diri nga nakita naton sa kay Joseph. Ti ano ini ang butang nga makita naton from affliction to acceptance. Grabe diri ang kasakit nga naaguman ni Joseph. Suno sa mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, ang edad ni Joseph mga 30-40 na. Kag ini si Mary, ara siya sa late teenager years niya. Ayan si Joseph. Sa una nga panahon, amogid man ina nga mga pangidaron sila ya, nagapangasawa. Kag ayhan, ginpili ni Joseph gid si Maria tungod sa nakita niya sa kabuhi ni Maria bilang isa ka Diosnon nga babae. Sa piyagabay na ibaluan man naton nga si Joseph isa man ka Diosnon nga lalaki. Makita naton ina sa ginambal sang pulong sa Ginoo sa aton dira sa Mateo kapitulo 1 nga gusto niya nga tumanon ang mando sang kasuguan. Kaginhimo niya ini sa nagakaigo gid nga pamaagi nga maprotehiran niya man ang kabuhi mismo ni Maria. So yara ang iya nga pagkadyos nun pahigugma sa aton nga Diyos. Kag sa piyakabahin, yara man ang iya nga pagpalangga kagugma sa kay Maria. So umuning makita naton diri. Ayan, sang nabatian niya yadto nga balita. Nagsakit ang iya nga tipusoon. Kag hindi lamang amos na. Siguro nagdalom ang yaman niya pauna-una. Ano ang ihambal? Sang akon ginikanan sa akon. Anong ihambal sang mga kilala na akon sa akon? Anong ihambal nila sa kay Maria? Kay amo sini ang natabo. Ano ang akon himuon? Kay sa unang nga panahon, ginakabig na nga mag-asawa ang duwa ka persona nga nakagon pa lang. Wala sa panyo, wala pa sila nagaupod. Wala pang kasal na tabo. Ang pagpakagon para sa ila sa tubangan sang ilaya nga kultura kag pinamatasan na kasal na sila. Ti diri kun aton usisaon sa pulong sa Ginoo makita naton nga amo ni ang natabo diri. Grabing kasakit nga na-eksperyensyahan ni Joseph. Apang sang ginpahayag sang manugtunda sa kay Joseph ang ini nga mabutang. Makita naton sa pulong sa Ginoo nga iya ini nga ginbaton. Insigida ginhimo niya ang butang nga ginhambal kaginsaysay sa manugtunda sa iya kaginbaton niya si Maria bilang iya nga asawa. From affliction to acceptance. May pagbag-o gid, nagbalihin gid ang ila nga kabuhi. Ang muning makita naton, wala sa ni si Joseph, wala gid rin naton na kita nga naghambal siya. Pero ang iya nga pagtuo, makita naton sa iya nga binuhatan. Halin sa iya nga desisyon sa pagbulag sa kay Maria. Tub-tub sang ginpahayagan siya sang Diyos paagi sa manugtunda. Hasta man sa pagbato niya sa kay Maria, kag subong man sa pagdala niya sa Bethlehem. Agod niya matuman ang tinutuyo sang Diyos, hindi lamang sa ilang duwa, kun hindi sa aton Ginoong Jesucristo man. So, umanay makita naton diri. Now, ang ikatatlo diri, ining mga manugpalab, ti aton na nga nakita sa pulong sa Ginoo, ang background sang sini nga mga manugpalab. Naibaluan naton nga wala man naton ini nakilala kung sino ini sila. Sa aton nga mga kantatas kung kaisa dira may mga pangalan sila pero ti ginimo-imo lang ina sang mga musicians dira, no? Ang mga pangalan nila, pero wala kita kay balo kung sino ini sila. Apang hindi na ina importante kung sino ila pangalan. Ang importante diri amo nga ginkilala nila ang anak sang Dios nga amo ang manluwas kag ang Ginoo. Amo ning katahom diri nga makita naton sa sini nga mga manugpalab. Now ini nga mga manugpalab ginakabig ini sila nga
mga pasi sa syudad. Tamaan kanubo ang pagtanaw sa mga katawan sa ila, kay nga aman, unagid, ginakabig ini sila, nga mga hindi matinlo. Kung sa aton pa, they were unclean. Kay nga aman, hindi sila matinlo, kay wala sila nagagadto sa templo, agod sa paghalad. Kag hindi lamang amo sina. Sa adlaw man sa inugpaway, wala man sila nagagadto sa sinagoga, agod sa pagpamanandong. Kay nga man, tungod ang ila nga trabaho, hindi magtugot sa ila. Hindi lamang amo sina, kung hindi nga ginakabig man sila, nga mga wala sing alam, uneducated. Ang busilingon sini, nga wala sila nakaagi, eskwela. Now, sa una nga panahon, ang ila sinagoga, ginasilbi Manila ina nga eskwelahan. Dra sila ginatudluan ang mga kabataan sang kasuguan. Ila binagid ang nauna nga 5 ka mga libro sang daan nga katipan nga ginatawag naton Torah, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Ining Torah ginatudlo ini sa mga iskriba kag sang iban pagidra nga mga ginatawag naton haligi sang mga sinagoga. Sila ang nagatudlo sini kag ang gagatabo sini tungod sa trabaho sang sini nga mga manugpalab. Linghod pa lang sila sa ila pang idaron. Trabaho na ini sila digto sa kamingawan kag sa latagon sa pagbantay sang ila nga mga karnero. Kag tungod sini wala sila sing kegoyinan nga makapalapit sa sinagoga kag magtuon. Kag hindi lamang amo sina, kun lantahon naton sa pulong sa Ginoo, makita pagid naton gali nga hindi ini sila masaligan. They were unreliable. Kung ang imo nga testigo, ang imo nga saksi, isa ka manugpalab, hindi pagbatunon sang ila korte sang una nga panahon. Kay ginakabig nila nga mga butigon ini sila. Kay nga aman, may mga tinion kuno nga nagamixkla ang ila nga mga karnero. Kag bisan hindi ila akuon nila nga ila. Kag tungod sini, ginakabig sila nga hindi masaligan mga butigon. Ayan, amo ining rason nga sang ginbantala na nila ang pagkatawo sa aton nga manuluwas, madamo sa nakabati, pero wala sing ginatawag naton diri nagtuo, kundi nga natingala lamang ang ini nga mga katawhan diri. Wala sang may gadto kag duaw sa kay Ginoong Jesucristo. So amo ini ang kaimtangan sang una sang mga manugpalab. Apang ang isa man kabutang diri nga makita naton sa pulo sa Ginoo kag matingala kita nga amo sini. Walay sapayan nga amo ina ang pagpanulok sang sosyedad sa mga manugpalab. Apang si Abraham, si Moises, kabisan pa si David, mga manugpalab ini sila. Kabisan pagani ang aton Ginoong Jesucristo sa aton nga natunan sa nagligad, ginagamit niya ang iya kaugalingon bilang larawan nga isa ka manugpalab. The Good Shepherd, the Great Shepherd. Kag madamo pagidra. Gani kun aton niya nga usisaon sa pulo sa Ginoo katahom diri nga makita naton nga amo sini. Ang ini mismo nga tion nakasilibrar sila sang matutod nga Pasko kay nga aman. Ang ini nga mga manugpahalab nakakita sang isa ka butang nga hindi makita sang mga mata sang iban nga mga katawan. Isa ka butang diri nga makita naton sa pulo sa Ginoo amo sini. The shepherds remind us of the nearness of God. Kung ano kalapit ang Diyos sa tawo. Hindi gali kay reluso ang tawo, malapit ang Diyos. Hindi gali kay ini nga tao wala iya nagapanimbahon kag ang iyang obligasyon sa sulod ayan sa iglesia wala niya ginatuman, ti wala ang Diyos. Wala kita kay balo kung ano ang yara sa tigipusoon. Pang isa lang kabutang nga makita naton diri sa pulong sa Ginoo nga walay sapayan nga ang ini nga mga manugpalab taman kalayo sa templo apang malapit sila sa Diyos. Kag tungod sini ginpakitaan sila sang labing importante kag labing bilidhon nga mensahe sang aton
nga Dios para sa mga katawan. Kag amo ini ang pagkatawo sang iya bugtong nga anak. Kag sa ginpahayagan sila, ano ang ila nga reaksyon dira? Hinadlukan sila. Kasabagay sino sa aton ang hindi mahadlukan. Kaysa panahon mismo nila sa tion nga may ara nga manugtunda nga magpahayag, isa na kabutang nga tamaan lang kalaka nga matabo. Kag isa na kabutang nga dapat makibot kag subong man makulbaan kita. Sa umo ini ang ila diri nga reaksyon, ginkulbaan sila. Apang sa ginpahayag ang ini nga butang sang ato na Ginoo sa ila, makita naton nga nasugata nilang Ginoo. Kag anong natabo? Their fear was transformed to faith. From fear to faith. Halin sa ginatawag naton kadlok, nagkambyo ini sa ila nga pagtuo. Ang katahom diri bala nga kamatuoran nga makita naton sa pulong sa Dios. Amo nga sa tion, ikaw kag ako, makasugata kita sa aton nga Ginoo. Ayan pagi sa pagpamlandong naton sa ibla ni pulong. Ayan pagi sa pagpamati naton sa mga wali. Ayan paagi sa mga laygay nga aton nga mabatian. Ayan paagi sa mga sirkumstansya nga aton maeksperiensyan. Ayan sa mga okasyon nga ginaselebrar naton katulad sa naligad naton nga Pasko. Kung nagsugata naton ang Ginoo kag matudtod ang pagsugata naton sa aton Ginoo, may dako gid nga pagkambyo sa aton nga kabuhi. Amoy ni nga kun aton nga lang taon sa pulong sa Dios, ang katahom diri kay sa mga manugpahalab. Pagkatapos nga naglakat sila kag nagduaw kag nagsimba sa aton nga Ginoo, nagbalik sila sa latagon, balik sa ilang mga karniro nga nagaano. Nagambal ang Biblia sa ton, kag nagbalik ang mga manugpahalab sang karnero, nga naghimaya kag nagadayaw sa Dios bangod sang tanan nga nabatian kag nakita nila. Ang katahom sini kay nabatian nila ang mensahe, nakita nila ang mensahe. Kag ila nga gin pamatud-an kun bala tutuod gid adto nga mensahe, adto nga pagpayag. Kag sang ila nga nakita ang aton Ginoo si Kristo, sang ila nga nasugata ang aton Ginoo si Kristo, nagkambyo ang ila kabuhi. Nagdayaw, kag subong man, nagimaya sila sa aton nga Dios. Sa pagtakop naton sa sini nga Pasko, kabay pa nga nasugata naton ang aton Ginoo si Kristo. Katulad sa kay Mary, from wonder to worship. Katulad sa kay Joseph, from affliction to acceptance. Katulad sa mga manugpahalab, from fear to faith. Kabay pa nga ikaw kag ako, magkambyo man ang aton nga kabuhi, tungod na sugata naton ang aton Ginoo si Kristo sa sini nga Pasko. Kay ang aton nga kabuhi, suno man sa ginatudlo sang pulong sa Ginoo sa aton, dapat nga nagatubo kita. Naghamtong kita. Para sa kahimayaan, kag para sa katungganan sang aton Ginoo si Kristo. Sa madason naman ni broadcast ninyo abyan, alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.